Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:04 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na Bacolod, Luzon, Visayas, Mindanao. Pungsod Pilipinas kuto balabotan sa ato sa nga pagwaragwag sa DYEZ Action Radio Bacolod 684 sa Lilisuan sa initang sa tag sa mga radyo. Kag sa mga nagabonitor na temprano pa sa ato sa nga live stream. Isa naman ka tuman ka taralupangdon nga adlaw. Preparasyon kag pagbahangda. Agod ang ginakabalakan kag makamamatay nga coronavirus disease 2019, ginatawag nga COVID-19. Hindi na magdugang patugas ang kabalaka, peligro kag delikado nga sitwasyon sa pungsod Pilipinas. Action Reports After Edition sa mga adlaw. Yari kita sa pizza 12 kaduwang Webes sa bulan sang Marso tuig 2020. Action Marlon Henovaya tudlob sa tak ng alas 6. Sa Marso 12, 1996 nakahibalo bala kamo. Sukat sa mga ika-24 gid katuig. Sang ang Philippine Judicial Academy ginatukod sang Korte Suprema. Nakasandig ni sa Acta Republica 8557, gintukod bilang training school para sa mga justices, sa mga judges, sa court personnel, sa mananabang, kag mga luyag magtrabaho sa hudikatura. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Marso 12, 1932 naman, sukat naman sa may ka-48 katuig, ang unang Philippine-made rocket. Ang rocket nga ginhimo diri sponsor sang Pilipinas, ang ngalan niya Bongbong. Gabi nga lang sa rocket nos Bongbong.
Anong istorya makaaksyon? Madinalag-on nga ginlansar, ginpalupad sa isla sang Caballo. Malapit ini sa korehidor sa Manila Bay. Kag gin-retrieve halin sa South China Sea. Ang ining rakit kabahin sa Philippine Military Experiment agod makaprodukto sang kaugalingon nga ballistic missiles ang pungsod sang Pilipinas. Nahimo ini pagi sa Santo Presidente nga si Ferdinand E. Marcos. Gin-resource kag gin-develop sang grupo sa mga Filipino kag German engineers kag scientist pati na Philippine Navy sa idalom sang ginatawag nga Project Santa Barbara. Kagkaro sa aton Pangulong dinala. Mga nagapanguna kag nagabaga nga Pangulong dinalan balbalon tara sa bahin sang balita lokal. Sa balita, sa aksyon. Wala na sa iban pa nga balita nga nagabarakang sa karon kag mahimo sa panabuton, lokal man, national o kon international, kundi ang coronavirus 2019 sa lipot katuwag COVID-19. Ang Bacolod kag Negros Occidental kon sa mga tao pa nagakurog-kurog ang tuhod matapos magpositibo sa virus. Ang isa kataga Negros Oriental suspendido, kansilado, unta temporaryo. Amo ini ang mga tinaga batian ta subong. Amo ini ang gakatabo subong resulta sa peligro nga dala sa ning COVID-19. Negros Oriental sadto nalikop sang balita. Angon sa pagpatay kag engkwentrohanay subong nabutang sa listahan sa mga lugar nga tudo ang bantay sa COVID-19. Kasunod sa pagpositibo sang isa ka residente sang probinsya nga konsihal pa, opisyal pa sang gobyerno. Matapos maglubog ining nga balita, man ining nagpositibo nga taga Negros Oriental. Nakatambong ini siya sa dako nga pagtelelipon sa Manila, nagligad nga bulan. Aktibidad ini sang Philippine Councilors League nga gindeklarar pa ganitong failure of election sa Philippine Councilors League kay may mga isyu ito nga nagpalibot makaaksyon. Dumdumanta Pebrero 27 o kon 28 dito sunod sa Pasay. Di isa sa mga nagtambo makaaksyon taga Negros Oriental nakabatsyag sang simptomas sang COVID-19 tubtob. Nagwa ang resulta halin sa RITM sang swab specimen nga kinuha sa iya. Bad news bangod positibo. Sa balita, sa aksyon. Ang balita sa Negros Oriental, ang gobernador nga si Roel Digamo nagmando nga ang klase sa tanan nga level sa bugos nga probinsya umpisa buwas nga adlaw suspendido. Ang tuyo para hatagan sang tion ang mga medical officials nga matubod o kon makilala kon kaday sin-o ang mga nakasugilanon nga tawo sang sining konsihal nga nagpositibo sa COVID-19. Partikular sa pagbalik niya sa Negros Oriental. Suspension para lamang sa mga pampubliko nga eskwelahan dito niya sa Negros Oriental ha. Sa pribado, ang hambal ni Governor Digamo mangindepende sa desisyon sa mga administrators sang bulutuan. Sa balita, sa aksyon. Dari sa Negros Occidental, tapik ini sa Negros Oriental, tudo man ang pagpanghanda ho. Sa Bacolod, alkalde nga si Bing Leonardia nag-issue sa hindi lamang isa, dua, tatlo, kundi apat ka mga executive orders. Ang isa nagamando sang suspension sa graduation. Damo gining masubuan mo. Ang graduation isa ni isang pinagkaginahulat sang ginikanan kag isa man sang ginahulat man sa estudyante. Klaen guro dumdumo no, karain pa matsago no, nag-eskwela ka, why ka kaagi graduation? Sa bagay, ang tinaga nga suspension, why ka kahulugan nga hindi na matigayon. Gin-suspender, bot silingon, ibalik man na galing, why lang sang patod nga
kitsa kung saan o ibalik o kung saan o patigayunon. Dere sa Bacolod may apat ka mga executive orders. Yan pa panahog ang alkalde. Kaya mo nang isa nagamando sa suspension sa graduation sa tanan nga pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Ikaduwa, ipatuman ang social distancing measures. Botsinengon, mga tao dapat hindi maghalag kapalapit sa ginasagwilanon. Dapat may distansya. Una sa balita, una sa aksyon. Kung sa mga likod nga bahin sa salakyan, may arap na akong gisabasahan ta, distansya, amigo. Ang sabahin naman sang probinsya, Kapitolyo Provincial nga building kainas ang aga na palibutan sang kakugmat matapos mabalaan nga maisa ka technical assistant sang board member naglaen pamatyagas ni ginhilanat gindala sa ospital diri sa Dunya Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital niya nga napay dalom sa region. Amo gamuno nga san o pa makapatukod ospital ang sunod sa Bacolod man. Una sa balita, una sa aksyon. Tingin hilanat ining isa ka technical assistant ang panawag sila si TA sang provincial board member. Gindala sa ospital ginkuhaan sang swab specimen para i-examine sa RITM. Ang taralupang dondre bangod ini nga empleyada, silingon babayi ha. Upod ang board member nga nagtambong sa isa kapag telepon sa mga konsihal dito syudad sa Pasay sa nasiling tanan nagligad nga Pebrero 27. Ang istorya sini, ang nagpositibo sa COVID-19 nga taga Negros Oriental, lakip banto sa nagtambong sa sining aktibidad hala kululbaan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang ini nga TA naka-duty pa sa Kapitolyo, nakasugilanon sa mga upod niya nga empleyada kag empleyado. Gani ang natabo makaaksyon subong nga hapon. Si Vice Gobernador Jeffrey Ferrer nag-istorya kay Provincial Health Officer Dr. Tumimbang. Agod mangayo sang panugyan kag rekomendasyon. Doktor nagsuwestyon nga kung mahimo, ang iban pa nga mga TAs papulion na lang sa temprano. So ang mga TAs, mga kaaksyon, nagpuli gid man para magpahuway kag para masiguro ang kaluwasan. San o bala pwede makabalik? Ang sabat aton pamatian ha, dugay-dugay pamatitang pagsaysay ni Vice Governor Ferrer. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang Balita Nasyonal, balantayan ang kaundan. Ano bala ang unod? Manami bala pamatian o kon balain? Presidente Rodrigo Duterte may public address angot sa COVID-19 subong nga gabi. Ginatawag nga public address ni Presidente Duterte. Pati gayunon sa Malacanang dugay-dugay ipagwa sa tanan nga government radio kag TV stations pati na sa official social media accounts sang gobyerno. Ano ini nga public address angot sa gihapon sa COVID-19? Una sa balita, una sa aksyon. Si Presidential Spokesman Salvador Panelo una nagsiling nga may ginrekomendar nga resolusyon ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease sa Presidente. Kung paano mapaganhagan o kung mapunggan ang paglaptas ng virus. Diba, sila alaban-laban naman ni Gorong iya sining nga iga-anunsyo dugay-dugay ang rekomendasyon sa sining task force nga ni. Ang rekomendasyon ginplastar sang Technical Advisory Group na ginapamunuan ni Dr. Edsel Salvana. Ano bala ini? May makakilibot ay han nga anunsyo kon rekomendasyon ng Pangulo? Bantayan tutukan ang pamatian? Di na kami magalinta sa niya puloyan. Kung maggalakat gidban ka mo, palon ka mo monitor, o kung monitor ka mo sa live stream sa Action Radio Bacolod. Bangod tanan kita piktado. Wala sang pili di ang COVID-19. Manggaran ka man o kung imol, gwapa-gwapo ka man o kung laway. Basta sindrohon ka sang virus. Why kagid mahimo? Gani pamati dugay-dugay sang maayo
sa mga panugyan sa ato sa gobyerno kag pamatigid kung ano ang ibungat nga mga tinaga sang ato sa pinakamataas nga leader sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga manughalit nga negosyante, prisohon kung manakpan, kag mapamatud-an nga nagatago sa baligya nga mo permi ginabakal sa mga tawo. Kapon na mo, no, tanin ginatawag nga hording bla. Ang Malacanang may pandam sa inyo, sino man nga individual ang nagatago sang basic kag K-commodities. Bangod sa 2019 COVID-19, ang aristuhon. Ang Office of the President pagi kay Presidential Spokesman Panelo, may warning sa mga nagatago sang vital commodities. Kamo perming ginahalinan sa bagsaka sa presyo sa mga balaklon. Kag ang nagabaligya sa presyo nga sobra lapaw bla sa regular nga presyo, aber sin-o ang masampulan siri. Mamatigid manayahan ini mga negosyante sa pandam nga ini. Ang iban ba si nagataas lang kilay ni, sumo nagaplano sa ginatawag nga hording. Kambal ko rin iban, why na, nugay na, dakop ko dakop eh. Tandawon ta sa korbading, kag kilalahon ta sa ulihi, kung sin-o ang maaristo, kag mapusasan, kag magkasuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Damo-damo sang ginahalitan sang COVID-19 mo. Pating biometric. Why na? Biometrics Kapitolyo. Why biometric sa bahay sang mga district hospital. Gintakpan anay temporaryo. Part sang precautionary measures. Ang gwa sini sa ulihi ba si magmando bla? Magmando bing presidente nga di ka mo magwa sa balay nyo. Una sa balita, una sa aksyon. Why, obra? Dra lang manay sunod balay nyo. Ano yan matabo sa Pilipinas, no? 5:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang trapiko sa Bacolod aton kamustahon. Traffic reports. With Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, mayang hapon, please come in. Napabiling karon nga hapon, Aksyon Marlight, tumodit ang traffic situation diri sa aton ginakamtangan. Ang area sa Dalan, Gatuslao, mga ka-aksyon. Diri aton makitaan, especially sa Burgos, Gatuslao, medyo amat-amat naman gid nga nag-build up ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. It is importante diri tayo yun ang pagbiyahe sa mga motorista. Ang kila mga hapon, functioning o kung nagagana ang mga traffic lights, pang-install sa pinakabahin sang surad sang Bacolod. Dili nato nga ginakamtahan sa Dalan Burgos, Gatuslao, karon man nga hapon mga kaksyon. Dili nato kalabanan diri mga pasahero nga jeepney, pero hindi mo sila kagutok. Kina-expect naton basta mo sini oras ang peak hours mga kaksyon nga perti nagkabugata dalaga sa trapiko. It's totally different karon nga hapon kay Mante. Malaligwa ang pilaman ka mga salakyan kalabanan posible para pribado nila nga masalakyan o maskin pili o kung maskin kamaayo at temprano pa mapolisi naman tagsa ka mga lugar. Pinaman ka mga lugar sa palibot sa surat kami na lamang ang Burgos Lacson. Ubos going area mga kaksyon sa Burgos Lopez na dire-diretso. Burgos Circumferential Road karon nga hapon moderate to heavy to heavy. Ang traffic situation kag sa pinakauli naman nga monitoring. Mr. Ananias Lugmao, ang Radio Control Operator sa Bacolod Traffic Authority Office. Nga hapon nag-build up dra ang traffic especially pagpataklas 4 sa ngapon kung sa rin nagsinumbali ang mga pasahero nagpribado nga salakyan kalabanan diri makaksyon pasulod sa may Metro Bacolod o kung padulong abi diri sa Burgos Public Market area diri makaksyon sa downtown area kung sa rin magasugat ang kalabanan diri sila matag sa kamay estudyante mga trabahante mga kaksyon o kundi man silang personal nila nga matag sa aksyon papadulungan karon nga hapon. Kaya man tayo sa Dalan Lacson marin magsaysay Lacson dire-diretso makaksyon Lizares Lacson karon nga hapon makabig diri nga moderate heavy traffic situation apa nag-build up ang traffic kung mas naglala ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko paglabot mga kaksyon sa Dalan Hernais Araneta o kung Dalan Hernais Lacson karon nga hapon apektado diri kag do nagwa nga domino effect ang natabo
paglabot diri sa Hernais Araneta kung mas kidalasad itong adala na wing mga kaakson. Ngapon, moderate to heavy to heavy man ang traffic situation. Pampadumdum diri sa mga sang bitaw karon ngapon kinahanglan ginainay sa mga motorista ay labi na kung sila naglabay sa mga clouded nga area o kung lugar nga particular mo sa mga tao, especially mga lugar dinamtang malapit ang mga bulutuan. Buhi nga daan diri sa Negros Occidental High School dira sa dalan wing sa may dalan Hernais Araneta diretso na sa may Lizares Araneta. Alam mo kita mag-slow down mga kaakson kaya hindi mo paktan mo nagasunong bali kung nagalakat sa kilid sang dalan ng mga estudyante gangan man abis ng pila ka magirikanan o kung mga kabulig dira nila nagasugat man sa siring mga estudyante mga kaakson. Dagandat ang palibot sa plaza publika karon nga po ay tumodet lamang ang traffic situation. Mr. Ananias Lugmao sa pinakaling monitoring sa bitaw dalagang sa trapiko at pagkabalan sa palibot sang sulad sang Bacolod. Sir, sa Bacolod subong hapon, sir. Sa subong sitisyon ang aton nga dalanon may ara nga ng build up pero manageable man sa atong nga under repair. Tapos ang aton nga iban nga dalanon pakatubi alin sa Burgos pakatulo PCS Oscar Kiloya Pluwing. Tapos ang diri sa Lungakso naton amuning daw kisa nagapugok naga build up naga flowing man tungod kay may dalan na ang ginaobra mo ginakot-kot bla. Okay. Tapos ang aton nga kagina ang aga may 10:70 ta sa may Alcala fronting sang barangay hall residential fire mga duwa ka kabilog. Tapos nasundan naman, wala pa makali ng atong bumbiro, nasundan naman siyang isa. Dito sa may Bangga, Bangga Punta Taytay. Okay. Tapos may 1050 kita sa Gawing BCC, dua ka private, negative an injury. Tapos, gina mga alas 2, may BE mental sa Lacson, private ka single nga motor, negative man na injury. Kag sa gina mga alas 4 sa Lopez Manlagan, wala man na injury, mga light damage lang. Sa mga iba't si Mr. Ananias Lugmao, Radio Control Operator sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa pinakaling monitoring sa bitaw kung dalagang sa traffic o kabalan kaya naman pagsakyar pinaka-vehicular accident nga nagluntad sa palibot sa sulad sa Bacolod dumating kay nagilamang sang aga ito masin nga kapunanon ang era sang Lugsin paglabay din naton bago ilamang makakson karon nga pon lahi to moderate naman ang sitwasyon sa dalagang sa traffic o pinakaling update nato na nakuha kay Lieutenant gusto na report sa era naman sa Santana Ramos Lacson karon nga pon kabig naman daling nga moderate to heavy ang traffic situation. Nabunubildat naman ang traffic situation makakson pa norte nga direksyon sa sulad. Nako nagalabay sa dalan Lacson, 28 Lacson Street, dire-diretso dito sa may Buri Road, sakop sa Barangay Mandalacan, sulad sang Bacolod. Abiso sa mga motorista sa liwat, inainay lang sa pagbiyahe karon nga po nagot malikawan na nanuman nga aksidente sa dalanona. Karami sa aton panyampo sa palibot sang sulad, manaya-naya ang panahon. Medyo minit-init pa, no? Singkal sang bulas ni haring araw karon nga po na makaaksyon. Preparada sa tanan nga makaaksyon. Daan man sa inyo pagpauli karon hindi ka paglimtan nga magpaligo kung magpanibin o kung man magpanghilapos. Dapat i-healthy kita lakip na ang aton nga kauligon. Ato naman nga kalawasan makaaksyon. Dapat imuon ang pagpaligo naton. Gamit na sabon nga 100% natural puro-puro herbal. Amuning Zantron plus Herbal Soap. Sa nasiling ko na, of course, ang natural nga abon. Of course, amuning Zantron plus Herbal Soap. Ini magkabulong o kapatilo sa aton nga panit. Kag of course, makaputi man sa aton nga kuti. Simo gina sa natural nga mapagkabutangan. Wala ka ba dapat kamalaka nga nanuman nga walain nga side effects. Pero pang ito magkaksun, magamit na sa Zantron plus Herbal Soap na may ibang bakala sa pinakapit na botika sinatag sa kamalukana. Rakta sa patron, nagtaglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batang sa Akson sa Bacolod Action Radio. Mga bro, kanami ang feelings kagarilag sa ganigi sa katasa sang kape. Kung nga istorya ka sa imo sa nga barkada, mas nagarami pa ang inyo sa nga bonding moment sa kadahigop sang mainit nga kape samtang naga-istorya. How much more ko ng kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sa Santon Plus Coffee Mix. Nga himo sa Santon, soya kag balonggay, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na.
Healthy ka pa, nagapagita balaga mo sang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ani ng Mighty C, alkaline nga vitamin C, napamatud-aran ni sa mga scientifico. Manami magbulong sa mga balitian sa mata. Mas maayo ko ng Mighty C para sa ninyo sang Santon Plus Herbal Capsule Kampiyon nga kombinasyon. Initanan nga mga produkto pwede mabakal online, pwede ka mo magpapadeliver sa inyo sa nga balay. Agi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function
is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and Tamang uncertainty. paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra... Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Ay sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamig na rekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi magpauli sa iban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa aton ang mga ang manunggal. Masolusyonan gid ang inyo sa nga problema sa ikaayong lawas. Plus ko na palang luya ang inyo sa nga lawas, panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang sabat sa mga ka-aksyon. Pwede gid mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Kag sa ibang nga butika sa inyong lugar, maglawas sa panyawan na mag-capsule kung muscle pain naman na pagkahambalan pagparanakit sa lawas. Yaraban ang panyawan linament. Panyawan linament kag panyawan na mag-capsule tanan himo sang SED Marketing. Una sa balita! Una sa aksyon! Alas 5:34 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon tayo balo ang detalye sa balita halin sa Bacolod City Hall with Aksyon Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Aksyon Dale, may hapon sa report, please come in. Mar apatanan ka mga executive orders ang formal nga issue kung ginpapanawag ni Bacolod Mayor Evelio Leonadia bilang precautionary measure bato kini sa coronavirus disease o kon COVID-19. Ining apat ka mga EO sa Action Mar ang concern dire no ining mga estudyante humalin sa may preschool tubtob college or tertiary Action Mar private man o kon pampubliko nga mga eskwelahan. So isa dire sa mga EO nga ginpagwa ni Bacolod Mayor Evelio Leonadia mo siyang EO number 17 nga nag-order nga magatapos ang tanan nga klase sa daycare centers kag supervised neighborhood play ako na SNP nga ginatawaga umpisa buwas nga adlaw Action Mar kon tubtob na gid lamang buwas nga adlaw ang klase sa tanan nga mga daycare centers diri sa may syudad sang Bacolod March 13. Sabay naman sang elementary kag high school nga mga public school sa Bacolod City, si Mayor Bing nagperma man sa Executive Order number 14 nga tubtob na lamang sa Action Mar March 20 sa pagpatigayon sa ila sini nga klase. Nag-issue man si Mayor Bing sa isapagid ka EO nga EO number 15
nga para sa mga private school no diri sa Bacolod City tubtub na lamang March 27 ang ila sini nga klase action mar. Mayaraman sang EO nga ginpagwa si Mayor Bing nga ginasuspend ang mga graduation kag moving up ceremonies sa tanan nga eskwelahan sa Bacolod City. Kaya ang iya sini nga mga EO sila kay Mayor Bing sa press conference sa buong hapon nagwa ni action mar naka-come up sila sang sini nga desisyon upod man ang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 matapos ang asod-asod nga mga meeting sa kahapon nga adlaw upod man ang mga college administrators, mga teachers kag iban pa nga mga concerned nga individual action mar. Gin-explain din ni Mayor Bing nga ang term nga yes ni ginusar sa pag-suspend sining mga graduation moving up ceremonies a suspend action mar. Bangod it's either kung mag-kanay-kanay ang sitwasyon pwede lang niya nga ma-resume ang graduation o kung moving up exercises. So far, amoy ni ang pinaka-latest no ng mga tikang nga ginobra sa City Government of Bacolod para mapangapinan ang public, especially ang mga kabataan, mga teachers kag iban pa. Aring pala portion sang press con kay ina si Bacolod Mayor Evelio Ganadia. Nakapirma ko sang apat ka na nainain nga executive orders. The highlights are, number 1, ang party sa daycare centers. Sa daycare centers, this is Executive Order 17, an order implementing heightened precautions against COVID-19 for daycare centers and supervised neighborhood play. We are asking them to hold classes only until March 13, that is tomorrow. Action mar portion gid lamang sang press con subong hapon dugang detalye sa ring mga press con ang COVID-19 sa Bacolod City pabatid sa pagpalalagat sa Action Friday night. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action na Dale Salazar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale. Angot sa gihapon sa COVID-19. May breaking news mga ka-aksyon, may 3 na naman nga nagdugang sa bag-o nga kaso sang COVID-19. 3 ang panibagong nagdugang so ang kabugusan mga ka-aksyon, 52 na kakaso. Kumpirmado, positibo. COVID-19 nga kaso sa Pilipinas nagdagat na sa 52. Matapos sa mga adlaw may dagdugang nga 3. Una sa balita, una sa aksyon. Buwan-buwinan tayo ato sa monitor sa live stream. Tintin Soogon, Brillantes, Oryx Soogon, Lola Consing Dorias, Porok Marang Mandalagan, Marialos Grijaldo Makunat, Manjo Arneho, Jo Marica Sipong, watching sulod sang salakyan, Mustalangko Kasipong sa Kawayan, Jonalyn Advin Kul approve, si Christine Hinovea Makalipsay family sa Pait Relocation Site La Carlota, Edi Laos, monitor kami ni Nanay Isabel sa Cane Town, Victorias. Evelyn Nipo Musino, Victoria City, ila sa Nikadalagan Festival, Wayman gindayon, bagod sang COVID-19 man. Christian Rowa, si Jenny Solgon, arama si Philip Alosagay, kag si Edwin Pineda. Naukay na mga kakson sang aga ang ginastoryahan to sa Kapitolyo Provincial. Ining pag-monitor sa isa sa mga empleyada ti Bosalingon babayi, assign ni siya bilang technical assistant sa sangguni ang panaluwigan sa mga provincial board members, may mga TA sa nang ginatawag mo mga provincial board members. Nagligad nga Pebrero 27 o 28, mayara sang pagtililipon sa mga konsihal dito sa Pasay City, Metro Manila. Isipan nyo bala kung pila ang mga konsihal sa Bugos ng Pilipinas? Deres Bacolod, 12 konsihal. Sa mga Banwaraton, 10 konsihal. Sudad, 10 konsihal. No? Damo-damo gid katama. No? Sang mga konsihal sa Bugos ng Pilipinas. Napatagaan sila sa pagtililipon, nagligad nga bulan. Isa ka konsihal nga taga Negros Oriental, amo ning nagpositibo sa COVID-19. Tiara sa buong daraho sa Negros Oriental, paninguhaman nga nagka-recover mga kakson. Ining isa ka TA sa Kapitolyo Provincial, nakuha na ni siya sang swab specimen, sample sa lipot nga sugilanon. Ang sample, kwaos lawas niya, dalon sa RITM,
para ipaidalom sa laboratory examination. Dara na mabalaan kung bala COVID-19 giban o kung hindi. No? Ang kinabatyag sa saning isa ka technical assistant. Nasubong nga hapon si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kumo kay amo ni ang natabo mga ka-aksyon, ti basta gani PUM, person under monitoring, may protocol lagi na sunod mo, i-check na kung kanay o ang katapusan ng mga tao nga na istorya sa sining PUM. Person under monitoring, gina-monitor, why na iya tiner or gina-admit sa ospital. Kakunara sa ospital, tawag na PUI na sa patient under investigation na sa niya PUM ini. So pagkatapos kuha sa swab specimen niya ginatawag, ginpapauli man siya. Ginpapahuway sa isa nga balay, samtang ginahulat ang resulta sang laboratory examination, makagwa ang lab test mga ka-aksyon, may ara pa na sige na tawag nga confirmatory test mo, dalon pa gina sa Metro Manila. So, mga pila ka adlaw ang hulato naton sa saring resulta mga ka-aksyon. Tikuri, TA, damo technical assistants dira sa provincial capital, particular sa opisina sa provincial board members. Ti base ko naka-istoryagid man, naka-solosugilanon, ang ining isa ka POM sa mga parehod yaman nga mga TAs, ang natabo magakso si Vice Governor Jeffrey Ferrer, nag-istorya na ngayo sang kunanong pwede ma-suggest or ma-recommendar sang Provincial Health Officer nga si Dr. Ernel Tumibang. Tinambal Tumibang mas mayo guro para nga sigurado papulion talang temprano ang mga technical assistants na pating staff gani assign sa Vice Governor's Office ginpapauli temprano, no? Bilang precautionary measures. Mabalik sila laban-laban Lunes kay matihambal ni Vice Governor Ferrer was Biyernes man way giman tanto sang helikopter dara sa sangguni ang Padalawigan. Mas maayo kung balik sila Lunes na lang. Why ni kakahulugan nga why ni bilin nga mga empleyado or personnel dara sa Vice Governor's Office man ang sangguni ang Padalawigan na sa babaw na mo. Sa dalom na to mga ka-aksyon, may opisina pa na to. Ang sa dalom ya, nagpabilin sila ya. Amo na silang nag-asikaso dara sa mga nagakadto da ka nagapangayo sang bulig. Vice Governor Ferrer. So, ang advice nga ti under observation sa para for sure ko ana nang sa sang test tabi kay na bago na lang ti kumo kay ara sa SP na yon diri sa mga board members na office ara na sila. So for the meantime, sabi papulion tan lang anay and then we will wait for ang result nila kay ti sanitize ta kuning kaso manggid. Daw wala makuganguri kay inang history ya PCL damo man to nagtinag and then it so happen lang nga may natabo dito sa Oriental halin man sa PCL. Si ako naglakat man to tanan mga board si Board Ryan ti aragi na siya kay siya gani hito gatin why man siya ang iyang health siya sugong do why man siya maginabatchat. So maybe kabay pa nga do trangkaso lang ni una no regular kay tanawon taman ang claim magani sugong grabe init bigay mo ulan. So I hope na sabay pa nga hindi siya affected na contaminate wala siguro. Time total Friday man po as the why makita mahulat usang advice ni Tumibang pero for the meantime abi siling ko do pwede nga talang anay pawayon nga wala lang anay sa office pero dito lang niya ang aton mga employees dira sa under sa kay Attorney Maki dira sa SP. So amo na anay ang bakit ang kunara ng mga staff sa mga board members come and go na ang mga tao mo ang gapangayo bilig dira gapangayo sa mga project. So for the meantime wala lang anay and then by Monday balik naman sila. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Live.
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kalintangan. Las 5:49. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagababakod kag nagabalanse sa mga sistema. Sa aton lawas ay epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan ang sobra nga sugar, cholesterol, acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation kay iban pa. Ang kulang naman nga ginadugangan niya sa vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium kag iron. Mga sangkap sini turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Quality products ang Doc Hiko Alternative and Health Food Center aprobado sang Food and Drugs Administration. Evergreen Herbal Capsule mabakal sa bahin sang Kabankalan City Jordmed Pharmacy, Alice Drug Store sa Hinegran, kag sa Valladolid Butika Fred. Alas 5:50, pati NBA player sang Utah Jazz plus NBA, positibo man sa COVID-19. Si Tom Hanks, artista sa Waya, positibo man. Manaway pili daw ang COVID-19. Balantayan dugay-dugay si Presidente Rodrigo Duterte may anunsyo kung ano ang masunod nga tikang sang gobyerno nasyonal sa COVID-19 subong nga gabi. Balikan tam Patrol with Action Jan Diaz sa tipon nila nga balita. Patrol Reports! Action Jan sa report, please come in. So mga ginaulat na nandari ang patikayo kung resulta abe sa medical or sa drug examination yung patikayo na sa pila ka mga na-recover bilang agri-suspension subu sa duwang kaso na soda ay mas operation ng naging patigaling kagabi sa magkapulisan sa police station number 2. Ang sa una nga bypass, mga tag na alas 10:30
sa area sa Puroksigay, Barangay Doslad, sang Bacolod sa duwa ka mga persona ang nadakpan. Kagakaina sang kagaw matagtalauna 20. Kasamaan sa bypass operation ng mga kapulisan sa area naman Purok Magtiayon, Barangay Jesulat, sang Bacolod. Balaw na surmang dito sa area sang Puroksigay, Barangay Doslad, sang Bacolod. Duwadri ka manadakpan. Mos ang isa de 17 anyos na minor de edad nga mga subject sa bypass operation. Yung si Marshall Igiso, action mark 42 anyos. Ito ang bypass operation na recover 42,000 pesos ka valor, 82,000 pesos. Valor sa ginasuspetsuan Cebu. Sa Police Major Sulag Cabana, ang station commander sa Police Station number 2, ginawatan lang nila ang availability sa chemist sa may NOPO time laboratory para at least makuha nila ang resulta sa drug examination, no? Na sa mga ginapatigayo no, kung na-recover diri nga mga ginasuspetsuan Cebu. Tigayo man nga mapasaka nagkaigo nga kaso. Kaya bagay dokumento kanang lanon, preparado na mo na ng result ang ginahulat. Nakip man reaction mar ang resulta man ng drug exam ang ginahulat para mapasaka man ang kaso nga paglapas sa lili nagadumay sa pagkapot kabiligya asing agal nga droga patok diri sa duwa ka mga persona man nga nadakpan nila kay nasa ila bypass operation sa area sang Barangay Jess. Ako sa Lindala Estado dari si Carmelin Gonzalez alias Aiza, 25 anyos, kagining si Janela Zamora para doon ang isa ka 17 anyos action mar nga babae man mismo nga minor de edad nga nadakpan sa magkaprisan ko sa tayo nga recovered nila diri ang kabing 5,000 pesos ka balor ang ginasuspetsuan Cebu. Itagikan sa patrol at agibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Importanteng lawas na mayara sa natawag na vitamin D3. Sa mga nagkasugod na tumara sa vitamin D3, labi ng ka Life Extension Vitamin D3, sige halang. Sa mga oy pa nakatumar testingin ninyo, ay importante nga mayara sa vitamin D3 lawas na ton. Life Extension Vitamin D3 sa lamang sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Inarekomendar tagid masami kadto ka mo personal. Sa ila sa nga klinika akong talatapan na sila nahamtang sa may GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Ari sa likod unhan lang din sa Action Radio Bacolod para nga masabat ang inyo sa nidugang nga palamang kutanon. Angot sa iban pa sa nga mga produkto sang Life Extension Philippines. Si Action Purse, tamyaw lang sa akong pinalangga nga si Geraldine Regalo sang Barangay Odyong Moises Padilla. Si Eric D. Magbanwa Jr. Gaman ito Roy Tayhopon. Si Toto Bernard Salahay. Si classmate Jobert Canoy. Elizabeth Malakagamala Raman. Jacob Ravenna, Paglaong Village, Mansilingan. Thank you. Mary Jane Saludares, Jose Mong Caltorilla. Si Jonalyn Advincula. Si Chelsea Virtuosio. Mayong hapon lang kay Ipoy Balde nga iyawan obra kapertahan ko obra pertahan kag kay Kaloy Randy kag si MJ BCPO naman nga balita Bacolod City Police Office with Action Eric Magbanwa. Police reports. Action Eric sa report, please come in. Nag-arigluhan na aksyon malon ang duha ka mga drivers kalakip man ang pamilya sa tong napatay nga 42 anyos matapos gini siya ang naksidente. Sa tong Miyerkules ang gabi nga nagresulta sa isli kamatayon sa diin ang biktima diri amo ini si Lisa Gargaritan, 42 anyos ang purok araw, Barangay Vista Alegre, sinusyudad sa Bacolod. Kung mo aksyon man na madunduman, ining si Gargaritan ang ginbungguan una sa salakyan di pasahero. Kag nabungguan pagid siya nagapadulong nga wingband nga nagresulta sa isli kamatayon sa tong alas 7:20 sang gabi sa Burgos Extension, Barangay Estiparia. Sunod sa kay Police Major Renante Hubukan, Chief of Police sa Police Station number 4 nga nagregluhanay na ang magtimbang kabahin. Ang duha ka mga driver, una ang driver sang POJ nga si Eugene Maconocido, 40 anyos sa Barangay Granada, nga driver sang POJ may rota San Dionisio Burgos, kang driver naman sang wingband nga si Brian Ulasimam, 29 anyos sang Cebu. Sa diin ini sila ang nagregluhanay kahapon nga adlaw upod sa pamilya sa napatay nga si Lisa Gargaritan. Sa diin ang duha ka mga insurance sang salakyan ang idugag bulig sa pamilya sang napatay. Hapon si simple aksidente man to ang insurance ang duha ka salakyan mo na lang to madugang man sang expenses sa napatay nga biktima. Butsilingon sir ang pamilya sa napatay why na nag-file kaso? Why na? Why bali may pasito na lang sila kati ang duha man sang hungod to. So mismo sir ang pamilya do conforme mga daw purely aksidente lang. Oo, man tong ila istorya ka
kahapon doon nagkasugot na sila to tatlo ka parte. Nga mo na lang to balay shoulder na lang nila all expenses. Tapos asan ang duha ka driver? Sige, release naman lang. O kahapon na sila, release na to sila. Kahapon sa hapon. Okay. Ang salakyan niya, sige, release man. O si include na sa sir. According sa akong investigador, isito nila ang problema, di na mag-file kaso. At least sir daw, nag-confirmahan na may sir ang both parties. Oo. Ara sila kahapon, halos almost full day sila to sa police station kahapon. At pagising hapon, almost 5 o'clock, kaya maka-exit sila man. Police Major Renante Humukan, Chief of Police Station Number 4 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. En punto a las 6. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Doble Suave, Doble Sarap na Emperador Double Light. Drink responsibly.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasais, Uno Action Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman, boss. Iban nga balita way tabalabutan tutok sa Action Farming Line. With Action Brian Morden, Lasais Media, Top do Balas 9. Kagbantayan sa Raseling Taraha. Ang mangin announcement. Or palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa panibag-ong atikang kung mayaragin man sa gobyerno provincial batok sa COVID-19. May mga Lasais media nakatalana ining pagpalayag sa mga gabi ni Presidente Rodrigo Duterte. Tutok lang diri sa Action Radio Bacolod. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action Ang Defensor. Sa technical control upod kay Action Nelmar Madera with Action JM Baikin. Ako naman Action Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod.